Sa liwat, ini naman si Papa Mel nagapangagda sa inyo nga magpamati, mag-subscribe sa NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. I-type lang sa search box ang inyong mga YouTube ang NYGC Blind Drama. Sa liwat, NYGC Blind Drama. Kag inyo mapamatian ang aton nga mga Ilonggo drama nga puno sang komedya, love story, kag matahom nga mga musika sang NYGC family. Kag syempre ang kantahan sang aton nga mga kaupdanan nga mga blind. Inyo man mapamatian. Basta i-subscribe, i-click ang notification bell para pirmi ka updated sang aton nga mga post diri sa NYGC Blind Drama. I-share man sa iban para makapamati man sila sang aton nga mga programa. Gani, magpamati, mag-subscribe sa NYGC Blind Drama. Walang kapantayan, iba-ibang kwento, handa nang marinig sa inyong tenga. Ang aming alay, walang hanggan. NYGC Blind Drama, subscribe na kayo. Bagong kwento, bagong saya, puso'y titibok. Tuloy-tuloy ang saya, walang katapusan. Sa aming mga kwento, puso'y nasisiyahan.